Isa na naman kamayong adlaw sa tanan, naglakat naman kita sa merkado kay amo na ni siya ang aton nga daily routine sa kada adlaw ang manindahan kag mangita sang aton sulod-anon kay para nakapreparar na pagpuuli naton may lulutuon kita para sa aton nga pamahaw sa panyaga kag dala na ini sa panyapon. Chill lang kita sa sininga adlaw, nagangirit-ngirit lang kita although may mga problema man kita nga ginatubang sa kada adlaw-adlaw. But ang pagluto gihapon ang aton nga unahon. Naglakat kita sa merkado nga dala na naton ang aton nga mga ricados kag kinanglanon sa sininga adlaw kag may ara kita sang aton nga carrots kag ahos, Bombay, luya. Although nga well-known na ini nga mino, so nagluto kita sinino ang tawag sini amo ang escabeche or ang sweet and sour nga ginatawag. Kag gusto ko lang magluto sini kag kay nakabakal ako sang isda nga bulaw-bulaw ni siya ang tawag no kag amo ni siya karon ang ako nga gamiton kag prituhon sa sining adlaw. Ang mga carrots akon lamang ginpanggulot-gulot sa palaba kay para ini makapreparar na karon sa naton paglunod ini karon sang aton nga mga ulutanon kag ang aton nga luya aton man gingulot-gulot palaba man siya samtang wala pa kita nakaluto no so kinanglan ang aton nga inugisa nakapreparar na ina naton tanan gulot-gulot para continuous na lang aton nga pagluto karon kag sige-sige na nga hindi na bala maatrasar pa kay masigi pa kita gulot-gulot sang aton nga inugbutang mangita pa kita da sang aton nga tubig kinanglan nakapreparar na inatanan sa aton nga lamesa para pag start na naton luto kag pagbutang sang aton nga mantika sa aton nga kalaha nagatayuyo ng aton nga ubra kag hindi na kita siling nga mahasulasol pang maglagan-lagan pa didto magkuha pa kita kun ano aton nga kinanglanon. So ari nang aton nga isda gibutangan naton sang aton nga asin kay aton na iniprituhon.
Tapos na naton prito ang aton nga isda, no. So ari na siya ang aton nga isda. So kinanglan mag-prepare naman kita sang 2 ka baso nga tubig kag aton nga ibutang ang aton nga cornstarch kag aton lamang i-mix sa tubig kag aton lugay-lugayon ini para nga mag ano na siya dula na siya ang bilog-bilog sang cornstarch kag magtunaw na ini siya kag mag medyo malapot na ini siya. Amo ni siya nga aton nga idugang karon sabaw sa aton nga matapos nga iskabitsi nga ginhimo, no, kag aton ni siya nga ibutang sa aton nga ginggisa karon. Amo ni siya ang gadugang palapot sa aton nga ginaluto kag kinanglan naton ini kag lugayon, no. Itansya lamang naton kung medyo mala na siya kaayo. Depende sa inyo dugangan naton sang tubig para hindi siya magmala. Ari medyo lapot-lapot na siya, no, kag nagadaw ka shiny lang tawo. Ini siya dugangan ini naton karon sang tubig kay kag ilunod naton ang aton nga nor. Kag aton na da siya pabukalon para matunaw ang aton nga nor nga pork nga ginbutang para pampadugang pampasabor sa aton nga ginaluto kag aton lamang ini pabukalon liwat kag butangan naton sa mga seasonings nga luyag ninyo. Ako gibutangan ko ini sang katumbal kay gusto ko nga medyo kang kahang siya bala. Inang gaagaw-agaw ang tamis, kahang, kag medyo may aslom siya gamay. Kay amo na siyang ginatawag nga sweet and sour. Kinanglan gini siya naton buburan sang aton nga kalamay. A certain amount lamang, kag aton lamang tilawan kung do medyo okay na siya. Ilunod na ng aton nga isda, kag ibutang naton sa aton nga sabaw, no. Kag ini pabukalon lamang naton, kag butangan naton sang gamay lang gid siya nga amount sang langgaw. Kag ini luto na siya, no. Kag pwede na naton kuhaon sa aton suludlan kay napabukal naman siya naton mayo kag ang sabor okay naman sa aton nga panlasa, no. Kuhaon na naton ini kag ibutang naton sa aton nga suludlan. Samtang gipatay na naton ang aton nga kalayo kay para ibutang na ni kag ipipalar na ni naton para sa aton nga pagkaon. Kag amo na ni siya ginkuha na naton sa aton nga kalaha kag ubuson ginya naton tanan para mabutang sa aton nga suludlan kag aton lamang nga pabugnawon kay ma-prepare na kita sang aton nga kanon. Kay ang aton nga kanon luto naman siya kay natig-ang na naton gaina kag nagainit-init naman tong aton nga kanon. Iparis naton sa aton nga niluto nga iskabitsi or ang sweet and sour nga ang pares naton sa aton nga sweet and sour amo ang isda nga pinirito. So maumpisa na ta sa aton nga pagkaon, no, kag ara na sa lamisa naka-prepare na ini ang aton nga mga kanon. So ang aton na lang kulang ang aton nga sudan kag nakaprepare naman ang aton nga tubig kag amat-amat na kita pungko sa aton nga bangko kay makaon na kita sang aton nga niluto sa subong nga adlaw. Ubos gidya ginasigput ginaton ang aton nga kalaha, o ay nagijabilin ang aton nga kalaha, o ang gamay-gamay pada sigputon pag naton kag ibutang naton sa aton nga suludlan kag ari na ang aton nga sudan. Wow, pinakanamit. So this is it, time na sa pagkaon. Maridi na kita sang aton nga pinggan kag aton nga kutsara or pwede man magkinamot kita kay kanamit na ikaon kag nagutom nagid ko ginuna lamang naton ang aton nga pagkaon, no, kay para karon sa mga ubra naton, no, kag okay na siya ang sabor. Salamat Ginoo sa sining pagkaon kag kabay pa madamo pa nga mga blessings ang amon nga madawat kag mabaton sa amon nga adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Kabay pa Ginoo tagaay kami sang kusog sa pagatubang sa mga circumstances kag mga problema sa amon nga adlaw-adlaw nga hindi kami magkahuyang or magkaatras sa ina. Do naganahan kag nanamitan gid ako sang pagkaon, no, kaduwa gid ako nagsukad sang aton nga kanon pero do medyo gagmay lang man saka kay gamay man lang ang aton pinggan nga ginbutangan kay nanamian ko kay ang gaagaw-agaw wala ang aslom, ang kahang kag ang tamis. So sweet and sour gid siya nga ginatawag, no, kag sa kadugayon nakakatilaw naman ko liwat siniluto, no, kag nanamian gid ako sang akon nga panyaga. Hasta na lang diri kabay pa nag-enjoy kamo sa pagwat sang akon mga videos kag madamo pa gid ang inyong mga lantawan. And again, thank you for watching and God bless.